Suspendido ang klase sa tanan nga lebel sa bilog nga Western Visayas sa mga adlaw Nobyembre 10, tubtub buwas Nobyembre 11. Kasunod din isang Memorandum Circular No. 106 nga ginpaguwa sa Malacañang kahapon kasunod sang rekomendasyon sang National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod sa otoridad nga ginhatag ni Presidente Marcos. Epektibo man ang mga order para sa National Capital Region o NCR, Cordillera Administrative Region o CONCAR, Regions 1, 2, 3, 4A, 4B, 5, 7, 8 kag sa Negros Island Region. Sa mga adlaw, suspendido man ang trabaho sa government offices sa NCR, sa CAR kag sa mga reyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Southern Tagalog, Mimaropa, Bicol kag Eastern Visayas. Sining atikang sang presidente ginhimo sa runga sa ginaantisipar nga halit nga dalanis Typhoon Uwan, nakabutang man sa memorandum nga dapat magpadayon sa operasyon ng mga ahensya sa gobyerno nga responsable naman sa mga basic, vital kag health services, preparedness kag response duties. Sa piyang kabahin yara naman sa diskresyon sang management kung isuspend ang trabaho sa mga pribado nga kompanya.